naglabot na sa 143,043 o kon 27.25% sang 525,000 nga target population sang Iloilo City ang fully vaccinated na batok sa COVID-19. Ini ang base sa pinakaulihing nga datos sang Iloilo City Government as of August 28, 2021. Sa nasambit nga datos, 123,041 diri ang nakabato na sang ilang first dose kag nagahulat na lang sang schedule para sa ilang second dose. Samtang naglabot na sa 2,352 ang nabakunahan batok sa COVID-19 sa padayon nga barangay-based vaccination nga ginpatigayon sang Iloilo City Government. Ini ang base sa datos sang syudad as of 10:30 AM subong nga adlaw, Agosto 30, 2021. Sa nasambit nga mga numero, 127 ang nabakunahan sa Barangay Calaparan, Arevalo, 128 sa Santo Niño Norte, Arevalo, 166 sa Balabago, 272 sa Barangay Veterans Village, kag Santo Rosario Duran, Concepcion, 309 sa Boulevard Molo, 419 sa Baldoza, La Paz, 219 sa Barangay Bacau, Mandurriao, 120 sa Barangay Barrio Obrero, Lapuz, 260 sa San Isidro, Haro, 239 sa Rizal, Estanzuela, kag 93 sa Rizal, Palapala 2. Balita nga aton natipon sa syudad sang Iloilo, inisikin Gomer Diliera, nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera